Maayong aga sa imo, utod kag sa akon nga mga abyan updi naman ako sa pamalandong sang sini nga pulong sang Ginoo kay mas manami gid nga everyday makatuon kita sang pulong sang Ginoo nga magamit naton sa aton nga pagpangabuhi sa adlaw-adlaw nga tanan. Magabasa ako diri sa Lucas kapitulo 12, versikulo 13 tubtob lamang sa 21. Oh. Nanungol dinhi sa palaanggiran sa manggaranon nga buang-buang. Ang isa sang mga tawo nagsiling kay Jesus, "Manunodlo, singgana ang akon utod nga lalaki nga partihan niya ako sang palanoblion nga ginbilin sang amon nga amay." Si Jesus nagsabat sa iya, "Tuto, sino bala ang naghimo sa akon nga hukom ukon manugparti sang inyo pagkabutang?" Kaga nagsiling siya sa ila tanan, "Mag-andam kamo kag magbantay sa tanan nga sahi sa kahakog tungod kay ang matuod nga kabuhi sang tawo wala nasandig sa kadamuon sang iya mga pagkabutang bisan daw ano kamanggaranon sa iya." Dayon si Jesus nagsugid sa ila sa sini nga palaanggiran. Sadto anay may isa ka manggaranon nga tawo nga maayo ang patubas sang iya nga duta. Nagpaino-ino siya sa iya kaugalingon, "Ano bala ang himuon ko kay wala na ako sing butangan sang akon mga patubas." Nagsiling siya sa iya kaugalingon, "Amo ini ang himuon ko. Gub-on ko ang akon budiga kag magpatindog sing dalag ko pagid nga mga budiga nga akon pagabutangan sang tanan ko nga mga patubas kag sa iban ko nga mga pagkabutang." Dayon nagsiling ako sa akon kaugalingon, "Mapalaron ka, may madamo ka nga maayo nga mga pagkabutang nga natago para sa malawig nga mga tinuig, magpatawhay ka lang, magkaon, mag-inom kag magpangalipay." Pero ang Dios nagsiling sa iya, "Buang-buang, karon gid nga gabi, mapatay ka. Tisin o karon ang magapanag-iya sining mga pagkabutang nga gintipon mo para sa imo kaugalingon." Sa katapusan sa Jesus nagsiling, "Subong man ang mga nagatipon sing manggad para sa ila kaugalingon, hindi manggaranon sa panulok sang Dios." Now, utod makita nimo nga nagahatag si Ginoong Kristo sang pagtulun-an pagi sa parabola. The parable, mga earthly story nga may ara sang heavenly meaning. Nanungod ini sa isa ka tawo nga manggaranon nga siling niya madamo na siya sa mga patubas kag hambal siya sa iya nga kaugalingon nga anhon ko ni mga pagkabutang. Siling niya, "Mapatindog ako sa mga dalag ko nga mga budiga nga pagatipunan sining akon nga mga manggad kag magapataway ako, magakaon kag magapangalipay na lamang." Now, tanawan ninyo ang isa ka panguna-una nga pagtudlo ni Ginoong Kristo nanungod sa sini nga mga butang. Nga sa aton nga pagkabuhi, dapat always ginaton dumdumon utod ko. Nga ini tanan nga mga naangko naton, nagikan ini tanan sa Dios. Kag dapat naton nga lantawon kung paano naton gamiton ini nga mga butang para sa kaymayaan sa aton nga Ginoo. Wala man naghambal ang Dios nga ihatag mo tanan sa iya, kundi ang para lang sa Dios nga dapat dumdumon manimo. Tandaan nimo tungod lamang sa bugay kag kaluoy sang Ginoo nga naangkon mo ini tanan nga mga butang. So makita nimo nga ginatudloan gid kita sang Dios nga dapat kung magliap magid kita sang treasure, not here on earth but in heaven. Because we know that we have sang eternal nga life nga pag-atubangon. Either didto sa ginatawag naton nga duog sa diin nga adlaw kag gabi gina silutan ang tawo o kung didto upod sa Dios. Now, remember that our life here on earth is a prelude to the eternity to come. Kinanglan mo nga magpili kung diin ka mag-spend sang imo nga eternity, either hell or heaven. Kag dumdum mo naton utod sa aton nga pagkabuhi. Ang matutuod nga kamanggaran sa atubangan sa Dios siling niya diri, hindi ang mga tawo nga mga manggaranon, kundi ato nga mga tawo nga manggaran sa ginatawag naton nga espirituhanon nga mga butang.
ang tawo nga nagaalagad sa Dios, ang tawo nga nagahatag sa ang iya kabuhi sa Ginoo nga nagadumdum sa Dios. Hindi naton pag-ibaylo ang mga temporal nga mga butang sa eternal. We have to lay up our treasures in heaven, not here on earth. Because where your treasure is, there your heart be also. Remember that, utod ko. Kag dumdumon man naton. Biskan ano naton nga pagpadamo sa manggad sa sini nga kalibutan. Yes, nami kung manggaranon ka. If you have a lot of money, but remember, wala ikaw madala sina pagbalik sa Dios. The Word of God telling us, hubo ikaw nga nagkari sa sini nga kalibutan, hubo man ikaw nga magabalik dito sa langit. Ang matutuod nga kamanggaran nga may relasyon ikaw sa atong Ginoong Kristo. Kung gi-accept mo si Jesus Christ as your Lord and Savior. That is why utod kung wala ka pa sa Ginoong Kristo, kag mag-agi ini nga video sa imo, you have to decide it. You have to choose life. You have to choose to accept the Lord Jesus Christ as your Lord and Savior. Kag kung makabulig ini sa imo, please share and follow. Agud madamo pagid ang makabati sang pulong sa Ginoo that only the Lord Jesus Christ can give us sang eternal life, a life everlasting. Good morning sa mga utod, itugot nga magapangamuyo ko para sa imo. Labing dalayaw namon nga Dios nga may Ginoo sa liwat. I pray for these people nga makamonitor nga makatan-aw sa siniginong nga video, buksi ang ilang mga tagipusono Dios kag una ang ilang mga panguna-una kag tagipusoon sa pagbaton sa kay Ginoong Kristo nga ila Ginoo kag personal nga manluluwas agud ma-secure ang ila Ginoo nga pagabuhi sa maabot nga adlaw. And they were going to spend sang ila eternity dira Ginoo upod sa imo. And also I pray, Father, sa mga kauturan, sa Living Hope Baptist Church, si BBI family. I pray for continuing Ginoo nga naga-support sa likod sang siniginong ministry, sa kabuhi Ginoo sa Babiara family, labi na gid sa Bro Jesus Girly, sa ila Ginoo mga palangabuyan. I pray sang padayon ni mga pagpabugana. I pray sang continue ni mo amay nga pag-atipan san pa sa gid ni Mami Prida sa kanday Joel kanday Patrick sa ila Ginoo nga family. I also pray, Father in heaven, san pa sa padayon mga Bautista family Ginoo, upod Ginoo sang kabuhi man ni sis Brad Boy kag sis Arlene sa ila Ginoo nga mga kabataan nga continue ikaw Ginoo magaupod man sa ila kag magagamit sa ilang mga kabuhi, proteksyon ni sa ila sang imo Ginoo nga gugma, sang imo Ginoo gagahom sa kabuhi ni Bro Gary. Padayon gid ako nga nagahangyo sa imong pagatipan labi na gid sa iya Ginoo nga health, upod Ginoo sa iya man nga family. Kag sa tanan nga mga friends ko Ginoo, padayon ikaw nga magpakamaayo kag sa akon mga pinalangga sa kabuhi, mga pamilya, mga kauturan ko Ginoo, gabay nga makaangkon kitang tanan sang kaluwasan. And all the glory and all the adorations kinabalik namon dira sa imo sa matamis nga ngalan sa among Ginoo Kristo. Amen. God bless you utod, gabay ka pa kamayon ka na sa Ginoo sa imong activities sa sining adlaw. God bless you and again, good morning.